masobra tunga naman sang 24 ka mga senador ang absent. Sa bahin sang 13-member majority block, 3 ang wala. Nakatambong nga amo sanday Senate President Pro Tempore Vicente Tito Soto, Senador Panfilo Lacson kag Bam Aquino. Si Soto ang nagmasakit kag suno sa iya hindi niya luyag nga makalaton. Ang pulo naman ka minority senators nga wala nakatambong. Amo sanday Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, utod nga si Senadora Pia, amo man sanday Senador Robin Padilla, Loren Ligada, Mark Villar, Christopher Bongo, Presidential Sister Amy Marcos, Rodante Marcoleta, Jingo Estrada kag Ronald De La Rosa. Sanday Marcoleta kag Estrada ang detained sa Quezon City Jail bangod sa plunder charges. Si De La Rosa naman ang nagapanago gihapon humalin sang ginisuhan sang arrest warrant sa International Criminal Court. Oras sa Bombo Philippines, anong time 27 minutos makiligad sa Las 6 Kabombo ang sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kahapon. Ang gindulong man sa inyo sang bugos nga puwersa sang Bombo Radio Philippines. Nabatian inyo ina kag nalantawan sa tanan nga digital platforms sang Bombo Radio Philippines. Antes ang yasona, samtang ginapatigay ng yasona kag pagkatapos sang iyang sona sa din madamo man sa pahayag sa ilang mga reaksyon, ang ilang pagkadesmaya, kag ang iban sa ginpabutsag Manila nga kalipay o kon contentment sa kaundan sang sona sang presidente.